pila natin yung mga kauturan sa may dalan sa Bonifacio, especially sa may corner sa south or rather north Capitol Road. Pila ta ka mga kauturan, mga call centers this time. Ang iba niya naara sa guwa kaga naga-inom sa kape while ang iban ti naga-relax, no? Kay dugay-dugay, I believe balik naman ni sila sa ila sining ubra action na Fred, no? So sa aton sining mga kauturan nakita taman ang pila na ka mga salakyan gidi pasahe sa sining talaga going sa area sa downtown halin sa area sa Barangay Bata while ang iban halin man action na Fred sa area sa Barangay Mandalagan going ni sa downtown na area nga mga salakyan nila, no? While ang iban nga mga nakitaan ta action Fred is mga tricycle of course ang nakitaan taman nga naga-amat-amat naman sa pagbiyahe. Ang mga taxi action na Fred kitaan ta ang iban diriya kalabanan para sa may hilid sang Barangay 18. Ang iban action na Fred nakita taman na dalan sa nga lakson kahulat gid na sa mga pasahero karon nga kaagahon going man o kung magadepende kung din sila gibakad to pero hulat din sila sa mga pasahero the same sa mga tricycle action na Fred. Nalabihan man sa patrol ang dala no rather ang Burgos sa public market kag temprano pa action na Fred nagrupa man kita sa presyo karon sa pila ka mga isda available lang along Burgos public market. Ang bulaw nila subong action Fred is 200 pesos, no? Ang bulaw 200 pesos pero ang bulaw-bulaw medyo runubo ko na gamay ni siya jutay that's why tawag nila bulaw-bulaw. 180 pesos ang kilo. Ang bilong-bilong na available man karon is 180 pesos. While ang aloy niya siya action Fred, dagko ni siya. Daw makitaan mo lang nga 3 kabilog sa isa ka kilo o kung 4 kabilog sa isa ka kilo, tag 200 ang kilo. Or rather 200 pesos ang kada kilo. While ang bangroste, of course, always kaga ready na is 200 pesos man ang kada kilo. Ang lison-lison, action na Fred, 200 pesos man. While ang matan, ang available is 160 pesos ang kada kilo. Si marot, action na Fred, medyo nagdubo, 160, depende sa sizes, no? 160 medyo gagmay, ang medyo rudag ko ang 180 pesos. While ang salmonete nagpakita din man siya na Fred, no? Ang salmonete, ang presyo ng salmonete is 200 pesos kada kilo, while ang liwit sining aga 200 pesos kada kilo. So far action na Fred, ang pila ka mga presyo sa merkado. And at the same time, amuning pila ka mga laragway karon sa syudad sa Bacolod hangla kita sa kalangitan action na Fred. May pipila ka mga bituon ang pakita while kung going ka naman o kung you are facing towards the north, medyo magalumon kag nagapangilat man action Fred, no? So far ang observations ang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty Sea. Sa patrol with aksyon na Nikiraw, ang aksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na, madmad na kamo, 15 minutos na nagligad ang Korpyo. Porte, no? Gasalakit man ang hawak, tas ang hala, wadyog sang winaswasanay saot dito sa Torino Resort sa Don Salvador, Benedicto. Kay Councilor Ronnie Torino, good morning. Salamat kita sa mayong akomodasyon sa mga katapo sang Aksyon Radio Bacolod. Tahom gali, no?
ang Torino Resort Pertiklapad katahom sang ila sinidalayanan ang manami dito kay ang pagbaton bala sa mga bisita matinlo nga lugar ang Torino Resort. Okay. Morning sa mga gabalantay da sosperte, no? Mayugin ang pag-abi-abi sa katapo sa aksyon radyo. Mamasyal taliwat da sa lugar ni Councilor Ronnie Torino. Councilor, morning. Ang bilog nga puwersa sang aksyon radyo nagapasalamat gid sa mayong akomodasyon, mayong pagpakita batasan kapag abi-abi sa grupo sang Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:16. Ano ang pamahaw nyo da? Bao, kan litson na, portek sumod nyo, no? Matya mo, dugo saka, dugo mo. Porteho. Ay, may mga ganito, kay daw ang imobla lawas, bangod siyang porte nga saot, daw wala mabatyagan ang kaon litson, no? Kay porting balhas mo. Kita mong abilidad to, porteho. Akong subong nakanamit bakal sapsap nga dudlag ko, bla? Kag baklan mo kamatis, pagkatapos paitan, baklan mo lupo, daw amo nang ginapulupangita sa ginhawa ko. Pagkatapos sugba kalagaw, bla? 3 isa. 3 kabilog, 1 kilo, sugba mo siya. Tapos may sinamakan ka, pusan mo katumbal, kag kalamunding, bago kanamit. Daw mo nang ginapulupangita sa ngakon ginawa. Ang gaserve mo, gagkiay-kiay gid, bago lang tapos maligo, short slipot, gagwa pusod. Yes! Porte, mananim ang pamahaw. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:17 na. Roll call kita baw. Si Milili Uligo, una gid siya, ara siya, ga arangkada. Si Manjo Arniho, good morning man. Kay Rooney Gordon, ga monitor niya kapita, salamat gid. Kay Ace Tipon, mayong aga, sa tanan kuno, ginatamayaw ya pamilya sa Purok Lilang, si Vicky kag Kantunyita, kag sa pamilya Tipon, kay Nanay Toto, kamusta ka muna? Oh, sige. Baw, si Star Mayo. Hapon dito sa ila. Star Mayo, good afternoon. Dira sa, ara siya kuno? Sa Mississippi River. Baw, floating sa houseboat. Baw, kanami ba? Amo na mga handom tablang makakadto tada. Pila kadlaw, basi maka panglugayawon man kita. Kay Milili Uligo batamyaw ya si Vanessa Star Mayo, Jinky Noel Amar kag Alex Mendoza. Ti kompleto na ang panamyaw. Kay Renz J. Valenzuela, good morning man, no? Sige, live ko no siya. 24/7 si Milili Uligo. Bao, makumos kita Rabanos. Daktan Kamatis Bombay, Sibuyas Bombay, Gurayan. May pamahaw man siya. Kay Elvira Hilogo, good morning. Watching live. Sige. Ariglado. Kay Tuto Dolor, good morning. Nagamonitor sa Paraguay City. Sa Paraguay siya. Nagamonitor. God bless ko no, Bacolod City. Kay Tuto Dolor. Kay Joel Advincula, good morning. Watching from, Timati, Cavite. Sige. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning. Sige. Kay Manuel John Ong, Gran Kapal, good morning. Kay Anthony Cuesta, mayong aga lang, palihog shout out sa akong asawa, nga si Marlene Cuesta. Naga-monitor siya sa Talisay, Zone 12-A. Taga-Talisay na, good morning. Mayo nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Sige. Sa aton mga kauturan, ang libre bala nga medical check-up kag libre nga konsultasyon, nagapadayon, ha?
Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Low pressure area duadre sa sulod sang pungsod Pilipinas, isasagwa ang ginabantayan sang pag-asa. Bawa, balantayan naman ini. Kay man ang isa iya na siplatan mga 465 sa Eastern Samar. Ang isa iya mga 190 kilometro dito sa Basco, Batanes. Ang isa pagid ka low pressure area dito sa GWA sang Philippine Area of Responsibility. May posibilidad nga maglandfall sa sining simana dito sa Northern Luzon. Samtang ang habagat amo ini siya ang nagadala sang padayon nga pagtupa sa gulan. Kanutar ka mo nga ang dagoob kag kilat subong baskog. Gauyog mo perti ya. Grabe kon mangilat. Susuo, gakurit sa kalangitan mo. Porte, oo.
So, extra nga paghalong sa aton mga kauturan, no? Kasi ning simana, posible nga ang iban maglandfall dire sa aton sini pungsod sa pipila ka mga lugar nga mahimo agyan sining mga low pressure area kag mahimo mangin bagyo. Amo na siya ang alandaman gid, baha, landslide kag iban pa, kag posible buhawi. Ang buhawi subong ka pangarangkaman, kapang wasak man balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Ano pa ang iban nga mga balita ba sa Bacolod subong? Daw medyo garinagaak na ang politika. Ang iban gagwa na sa pila ka mga partido politikal. Tandugon ta na boss. O kung karon man alas 6:30 ining karon mainit nga postdakanay sa politika. Hindi lang nasyonal pati sa lokal, grabe subong daw hindi na maintindihan ang winaswasanay sa politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na dira sa Charito Heights kay Dilia Liabi, good morning. Kay Mini Oliadas, good morning. Happy Sunday kuno sa ila. Ano sudan mo panyaga? Baw, nagamonitor siya sa Tucson, Arizona, USA. Taga Tucson, Arizona, da good morning. Kamusta da? Tunog mo na signal namon? O, sige Kay Binong Sitinta, good morning man. Si Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. Good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, dira kay Reuben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, Stoto Raul Alibugas dalom dagaladlad nga nada pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Pareremias Arroyo gapangapin na ni siya. Si classmate Efren Pompirada sa Merkado sang Sumag gamonitor na ni subong. Dira kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erning Hurilia gabugtaw naman ni siya. Kay ihado ko da Richard Binos kag Toto sa Barangay 4, kamusta? Galuto na ko pamahaw nyo da? Sige. Sa mga Agustin family sa Kawayan, good morning. Si Nini Patos Burgos, doon ako kita, gapang lugayawan guray, no? Good morning da. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Sige. Dira kay Joseph Liamera, morning ko no. Watching live from Barangay Nagase, La Carlota City. Good morning na kuno sa Liamera, kag Barrientos family. Kay Rex Abiner, good morning man. Nagamonitor sa Barangay Mambulak, Silay City. Dira kay Arman Regalado, gamonitor lang sa Montara, Isabela. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Nakarecord ang Pilipinas sang 20,019 kabag-o nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan 3,080,984. Samtang 20,089 ang narecord nga nag-ayo sa balatian kahapon Domingo. Total recovery sa COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa 1,889,312. Naglabot naman sa 173 ang ginreport na patay bangod sa COVID-19. Ang nagkalamatay nagdangat na sa 34,234. Ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas ara na sa 157,438. Wala daw tata. Sili mo pa salamat ka magdubo. Pitik sintas pagkaga. Saka naman, ibwal naman ang COVID. Ang oreg nga COVID gin padasuna naman sa nga mga nagbata-bata nga mga baryan ay wala na untat ni ang paghulid naton sa Kagaw. Kagaw wala kag tuwa. Hala, kung hindi ka maghatag proteksyon, man kalabanan siya din Kagaw arigid sa syudad, Baw, dirigid siya ga lambiyong. So muna nga ang paghalong
hindi naton paguntatan. Bisan nabakunahan ka na, hindi ka magsalig kay kadamo sang nabakunahan nga ginigo gihapon sang COVID. Amo lang galing na daw hindi siya tama ka seryoso bala kung natoslukan ka na sang bakuna sa COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time las 4:31 na. Relax makadali. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabili Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, dahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Naton pasada pa premyo panalo sang Biyernes mga driver naton nga nagbaton 500 si Raimundo Oberas sang Barangay Bata, Bacolod City. Congrats kid kag kay Erwin Cuales sa Banwa sang Murcia. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Liwat naman ho, nagpanguna sa may pinakadamo bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, ang probinsya sang Iloilo. Wow, may 440 kung sa diin lokal nga kaso. 7 ang locally stranded individual, 2 ang returning overseas Filipino, kag isa ang authorized person outside residence. Wow. Ang nagsunod balo ko mo kon ano, Iloilo City gyapon may 172, ang Negros Occidental may 133, ang Capiz may 99, ang Aklan may 55, ang Bacolod 47, Antique 46, Guimaras 41. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na kay kagawad timay kag munit lubaton sa Mambulak silay ginatamyaw kamo ni Milili Oligo ba si Di Anton Diaz sang Patria Village naga-monitor na subong. Di Anton Diaz kay Jinilen Bilyasor, good morning man. Dira kay Richard Malayang, naga-monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Taga La Carlota da, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Baw, ara na, nagdamo na ang linyada. May ni masadya ini sa 2022 kay perte kadamo sa pilihan nyo. Kadamo-damo sa magapapili presidente. So, may pilian na kamo. Damo kamo pilian. Pwede kamo kapili. May ara si Ping Lacson, madalagan presidente. Sara Duterte, may posibilidad madalagan man presidente. Si Manny Pacquiao, posibilidad madalagan man presidente. Ginahulat pang desisyon ni Vice President Leni Robredo. Subong, wala siguro ang iban nga tinuhaw-tuhaw ma. Si Richard Gordon daw nagkalukalma siya. Bangod siyang arangkada sa iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Perting pitek kadaan siyang presidente sa iya. Hindi magwanta. May tawgon sa tambok. May penguin. May tanan na lang. Gahabok-habok ko yan ni Gordon mo, amak mo nga. Di English kagid. Ang investigasyon mo sa Senado, imo mamangkot, imo sa batakal. Gasiga-siga mata ni Gordon. Mano kada, hala, balbal, kay masadya ng politika sa 2022. Oy, sa wala ka paristo na kamo para ka-intra kamo sa sila mo usamo sa eleksyon.
Siling sang kumili ko no, hasta pitsa 30 lang sa bulan sang Setyembre, walang nang palugit. Hasta lang dira. Pero pwede madugangan ang oras, pero hindi pwede nga maglapaw pa sa Setyembre 30. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Kay humalumina da, good morning. Bao si Star Mayo, yatamyaw ko lihog, happy birthday sa utod ko, sa iya ni utod, Iba Herrera. Halin sa USA. Iba, happy birthday gid. Kabay pamalipayon ka sa imo kadlawan karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Sa mga driver, katugong na kamo, another round naman, sang saka, sang gatong. Ala, balbalanay na. Do hindi na maintindihan. Saka, panaog. Ninalingaw kita. Sang kamalahalon, sang gatong. Bawa ang gatong ni, amon siyang gatod. Sa tanan gid, pag umibwal ang gatong, pati wala labot nga presyo sang kamatis sa merkado, saka, kalain. Daw pabilo siya. Sang sinakaay sang presyo. So, saka naman siya. Ala, saka naman. Gulpi lang ginawa dalom ang mga driver. Ihom naman siya. Sa simana niya, nanaog naman. Pag sa simana niya, saka naman. Hindi maintindihan. Wala kontrol ang pungsod Pilipinas sa sakaay. Bangod ang nagakontrol ang pangkalibutanon nga merkado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Si Alex Muntisa, siling niya, morning. Good morning, man. O sige, Alex, medyo paway-huway ka da, pulo pangapi ka da, kay mangapi man ako dire. Pero, pagkatapos ang aton PEG program, sigurado, balikay kita. Mga balita, wow. Alahiro, pinalapitan, sa iya ginatabuan, tungtungan armas uloya, bung, patay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Kay Martin Aliling, good morning. Okay? Balikan ko kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio
So, nati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Cunipo, naging manager, si Rani Angayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula to rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, kita sila sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pangbuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwin preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod
bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding sa 24 ka mga establishmento kag kompanya ang nahatagan sang Certificate of Safety Seal sang gobyerno sa syudad sa Bacolod. Nagapakita sa datos sang syudad nga may 170 pa kaiban ang dugang nga establishmento ang nag-apply sa syudad sa among programa. Ginkalipay ni Mayor Leonardia nga madamo ang nagpasakop sa sining programa sang DILG para magatag sang ideya sa mga customer sa lugar nga safe padulungan. Ang safety seal ang ginahatag sa establishmento nga nagasunod sa minimum public health standards. Kaginatagan sila sang 10% nga dugang nga on-site capacity. Kalabanan nga naisuana sang safety seal kinalaki pa na sa mga fast food chain, pila ka restaurant, mall, PPO, kag iban pa nga kompanya, no? Nami man nga daw kung magkadto ka blada, may ara ka nga safety nga na isa nga lugar, masyado kahilway, masyado ka mabinantayanon sang mga kagamitan nga dapat ipasiguro ang ikaayong lawas sang publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Bao si Alex Muntisaw, tamyaw yakuno si Ma'am Star Mayo, with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Di Alagdon. Sige, good morning kuno. Mayo nga pag monitor. Kay Imbong Jucampo da, morning, ga monitor sa Maaw. Kay Milvin Piñapel, kay Rimar Biranyo Lingoste, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Morning na sa inyo. May lang nga pag-monitor kay Runa Antiquinia. Hi, Bacolod. Dira sa Santo Bacolod kay Madam Aping. Luto na kay Walter na nindahan. Mayong agak, sumpred kag kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Michael John Season, kag tanan nga pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige, mayong agalanda, may lang nga pag-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw, daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Elocuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020. Personalay nga pilakay sa mga tinaga sa politika, likaw-likawanta, patas-tasod tang level sang aton sini iningkwintahanay sa politika. Ang politika sa kadlaw ni, pagkatapos sa kadlaw, tapos na niya. Wala na ni, pero kung magbilin ka sakit buot sa parehas mo, mintas tanto, hindi nila ina malipatan, no? Alas 6:30 karon talakayon taning pila ka mga mainit nga isyu politika diri sa syudad sa Bacolod. Kay Dodge Dalidada, good morning, mga Sister Mayo Arasyon. Kay Abigail Sumayang, nagamonitor sa Qatar. Abigail, kamusta da? Sa pungsod sang mga Arabo. Kay John Serna, ngayong aga lang, tanan nagamonitor live sa San Enrique. Kapita, Paris Kamuti ba? Paris Kamuti, ha? Sige, babalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isang... Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon
Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligal Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagkain na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Diri kita pagbilin sa wala ulo nga lawas ang tao sa lugar kung sa diin ginlutang ang isa ka pulis, isa lamang ka diversionary tactic suno sa kapulisan. Pulis Balita. Upon kita kay Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office ang pagbilin sa wala ulong alawas ni Glenn Paul Castillo sa Rosario Street, Barangay 38, Sinisyudad sa Bacolod, ginakabi sa kapulisan nga isa ginamang ka-diversionary tactics. Sunod sa kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station No. 1, Action Fred, luyag sa mga persona nga nagpatay kay Castillo nga patanangon ang investigasyon sang kapulisan. Madunduman mo, Action Fred, Domingo sang gabi, si Police Staff Sergeant Joseph Limomoseno ang gintiro sang riding in tandem sa Rosario Street, Barangay 38, Sinisyudad sa Bacolod. Lunes naman sang gabi, sa ginbilin ang wala ulong alawas ni Castillo sa lugar sa diin gintiro man si Limomoseno. Nakita kaginbilin naman ang ulo ni Castillo sa Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Sunod Fred kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station No. 1, planado ang pagpatay kay Limomoseno, amo man kay Castillo. Sunod kay Sarona, hindi pa sila sigurado kung ang pagpatay kay Limomoseno kag Castillo mahimo nga isa lang ka-insidente. Ginklaro man Action Fred ni Saruna nga iya ginatugya sa pamilya ang desisyon nga himuon sa bangkay ni Glenn Paul Castillo. Yari ang palayag ni Saruna ang sa kinalantaw nila nga diversionary tactics sang sini nga kaso. This man sa manner sa pagpatay sa iya kag sa paratulang gindiling tupad sa iya, may possibility nga ang ima may atraso gid nga dako sa mga suspetsado kag isa na natote ang ginalagan sa placards nga utang kasi dala dako utang ng biktima sa mga suspetsado amo ginpatay gid siya. When you say utang, it refers sa drugs? Yes, amo na possibility. So dako utang sa drugs mo na? Amo na ang ginsunda namon nga motibo nga agin patay siya kay amo na ginagin investigaran kay base bala ang ginubra nila nga dito nila ginwigit ang patay nga lawas ni Glenn Paul base bala diversionary tactics lang para malihis ang investigasyon. So do may posibilidad so, nga i-divert nilang investigation yun amo na? Yes, amo na isa sige lantaw naman. Kaya may mga pasunay sir nga tinga of all place nga dito gid sa lugar nga napatay man si Limomoseno. Amo na ginvestigaran gid namon kay hindi din ta makakonsult o makakambal nga related and ka insidente. Amo na ginvestigaran gid naton mayo. So it could be possible nga luyag lang nila i-twist ang inyong investigasyon patalangon kamo. Yes, amo na ginvestigaran gid namon. Anyway, siyete kabalog ko sir nga ikaw mismo medyo pressured ka man gamay tungkol sa insidente, Major. Yes, natural na pag nasa ubra namon kung may insidente, pressured dito kag ginsukusan gid namon nga ma-resolve ang among mga insidente. Police Major Ramon Sarona, hepe sa Police Station No. 1 sa interview sa Action Radio. Ini nga report ginadulong siya sa Kalawansang, Santon Plaza Baso. Report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Diding Alohaminto da, good morning. Bao si Star Mayo. Kayo si Bungkal Torilla, good morning naman. Monitor, kay Aida Alunan, good morning. Dira kay Evelyn ni Pamusino, kay Art Tandoy. Ba si Elizabeth Malakagamala rasya. Elizabeth, good morning lang. Pinakaulihi nga tikang sang panahon, las 3 ang kagahon, Lunes, Setyembre 6, karon nga tuig ang Tropical Depression Julina ang nakitaan sa 310 kilometro na sidlangan na bagatnan na sidlangan sang Giyan, Eastern Samar. May dala ini nga baskugon nga hangin o kung kabaskugon sa hangin 45 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos 55 kilometro por ora. Nagahulag ining tropical depression nga si Julina na katungdan na bagatnan na katungdan sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, maging magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanaliti bangod sa localized thunderstorms. Mahinay, tutob kasarangan nga huyop sang hangin
gikan sa naaminhan nakatundan padulong sa nabagat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Thank you gid kay Aksyon Dorel Cabato. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sagsag ang mga kalintangan.
morning. Bilog na Philippine Standard Time, las 5:26 na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 2029. Unang nga bula 20 kag 29. Second draw 37-34. Ikaduha nga bula resulta 37 kag 34. Third draw 35-27. Ikatatlo nga bula 35 kag 27. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 92,692,710. Kombinasyon in any order 35, 47, 15, 34, 23, 58. Resulta sang 658 35, 47, 15, 34, 23 kag 58. Saylo kita 649. Ang jackpot 21,666,051. Resulta in any order 17, 43, 41, 20, 46, 32. Resulta sang 649 17, 43, 41, 20, 46 kag 32. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Kay Jinmar Tagle, good morning. Pamilya Tagle kuno sa Barangay Palaka, Valladolid. Happy birthday kay Iban na Barti Tagle, kag Kagawad Padong Estelioso. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Kay Kernel Salvador Esparagosa. Sang La Carlota. Parte ko niga sa La Permi. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita sa report na to sining na-issuehan bala sang safety cell sa establishmento sa Bacolod, nagdangat na kuno sa 24. Aber Balita City Hall. upon kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Malang Action Fred, padayon niya nagadamo ang numero sa mga establishmento dito sa mga syudad sa Bacolod na hatagan na sang Certificate of Safety Seal sang gobyerno sang Bacolod City. Nagapakita Action Fred sa datos sa syudad nga mayroon pa sang 170 kaiban pa nga dugang ang mga establishmenta ang nag-apply para sa mga programa. Ginakalipay ni Mayor Bing Nardiang ang madamo nagapasakop sa siningang programa sang DILG para maghatag man sang ideya sa mga customers sa mga lugar nga safe padulungan na. Kung madumduman ang safety seal ang ginahatag sa establishment nga nagasunod sa minimum public health standard ang ginahatagan sang 10% nga dugang on-site capacity. Kalaban Action Fred sa mga na-issuean na sang safety seal ang ginalakipan sa mga fast food chain, pila ka mga restaurant, mall, BPO company, kag iban pa. Nalipay ko nga nagadamo ang nagapasakop sini. Ini nga konsepto sa DILG, I believe will help
us all. No? Kaysa, this will encourage or even oblige. Kag on the part of the customers, they would know where to go. They would know where is it safe for them to go. Nabalian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Saan kape? Ang reaksyon niyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87.
ang News and Public Affairs sa Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mong file ko my part because the year nga nagsulod ko ito kadamog ko dita at that time no simple president Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA revolution so kadamog isa nagtamog dito no. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga Kita, OCD Regional Director Nunez, ginbisitahan ang mga nasunugan sa siyudad sang San Carlos, kaginatagan sang Bulig. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Kahapon na Domingo, pero sunod nga nagbisita ko nagpadulong si Office of Civil Defense o si Regional Director o si Roberto Nunez sa Rola area sa sunod sa San Carlos Negros Occidental. Amo isang lugar nga damlag lang nga lontaran sang sulog na nag-apekto sa madamo nga mga pamilya. Si Nunez antes nagbisita sa among lugar ang una nga nag-turnover kung naghatag sang bulig sa lokal na gobyerno sang siyudad pagi sa kaya Mayor Renato Gosilo sang siyudad. Ang OCD Region 6 naghatag sang 215 sa mga hygiene kits para sa mga biktima sang among sunog. Pagluwas sa diyon naghatag man silang personal protective equipment o kung na PPE no kag mga face mask, face shield sa mga frontliners sang siyudad sang San Carlos. Ining paghatag bulig sang OCD Region 6 sa bahay ni sa ilas sa nga inisyatibo para mabuligan ang mga pamilya nga nagakahalitan sang kalamidad pareho sang sunog kag baha. Ang kaaksunod gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubia o nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Milagros Morales na Maaw, good morning. Kay Nimpa Ibanez, kay ang ilagay yung Dato Castillo da. Kay P. Domingo, kuno kay Glinda Reyes, Sidney Reyes, gamonitor adlaw-adlaw sa barangay Pilisa sa Bangga Tutong. Kay Jorge Marañon, good morning man. Kay Ronel Montaño Peliano, good morning dira sa San Enrique. Kay Jerome Lipana, kay April Orsabia, good morning. Si Dante Makilana Ramanoa. Teresita Orita Kahuraw, good morning. Kay Nuna Bunda, kay Nuna Agrabante, kay Angel Bunda, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan, good morning. Subuman kay Nyo, Sambilya Monte. Kay Angel Recoperto, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw. 5:59. Pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ning 4 ka mga persona matapos na aktuhan sa mga kapulisan nga naga-engage sa illegal nga panahor sa duha ka separadong lugar diri sa siyudad sa Bacolod sa Purok Kabakawan, Barangay Villamonte. Arestado Sanday Alfredo Banal Jr. kag Melbert Lumayo nagapuyo sa amuman nga lugar. Ining duha aksyon na Fred ang naaresto sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 4 matapos nga nagahampang sang Cara Cruz sa kilid mismo sang dalan. Nakuha sa ila ining 3 ka pisoson nga nagaserbi as Q-coins kag 200 pesos nga bet money. Samtang sa Barangay 19 arestado man Sanday Floyd Tubayan 40 anyos kag Nichelle Brito 29 anyos. Naaktuhan man ang duha nga nagahampang sang Tumbukon Cara Cruz sa area sa Barangay 19. Nakuha man sa ila ining 3 ka pisoson nga service Q-coin kag 205 pesos nga bet money. Ing 4 ka mga persona ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 4. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga Radio Philippine Standard Time, lasay size. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Carbocysteine Plus Zinc, Somyux Advanced with Zinc. Pinalakas ng zinc para tulungan labanan ang ubong dulot ng coronavirus. This time check is brought to you by PH Care Natural Protection. Go for safe, antibacteria, and odor protection. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,